there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin.
Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama.
tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Biyernes sa ika-11 nga semana sang ordinaryo nga panahon. Iyari kita sa aton programa sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Aton pangayoon ang pag-iwag kag pagtuytoy sang Espiritu Santo kag buksan naton ang aton tagipusoon kag hunahuna sa inspirasyon sang Dios. Agod aton mahangpan sing lubos ang mensahe nga buot ipaabot sa aton karon nga adlaw. Pamatii ang akon panawag o Ginoo, kaluoy ako kag sabta. Ikaw ang akon manugdampig, hindi ako pagpabayi kag pagpatumbayai, o Dios ang akon kaluwasan. Mga muyo kita. O makagagawom nga Dios, ikaw ang nagpalig-on sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, ang tawo wala sing sarang mahimo. Atagi kami sang imo grasya, agud matuman namon ang imo mga sugo, mga handom kag mga buhat. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 19, tubtob 23. Hindi kamo magtipon sang manggad para sa inyo kaugalingon diri sa duta, sa diin ang mga sapat-sapat kag tuktok makaut-ut, kag ang mga makawat makapangawat sini. Sa baylo, magtipon kamo sang manggad sa langit, sa diin wala sing sapat-sapat o kuntuktok nga makaut-ut, kag wala sing makawat nga makasulod kag makapangawat. Kay kundiin ang inyo manggad, didto man ang inyo tagipusoon. Ang mata amo ang suga sang lawas. Kun maayo ang imo mata, puno sang kapawa ang bug-os mo nga lawas. Kun malain ang imo mata, puno sang kadulom ang bug-os mo nga lawas. Kag kun ang kapawa nga yara sa imo mangin kadudolman, daw ano pagid kadulom ang labing madulom nga bahin nimo.
Ang Ginoo nagsiling, kundiin ang inyo manggad, dito man ang inyo tagipusoon. Ano bala ang ginatumod sang Ginoo na hanungod sa manggad sa bag-ulang nato nabatian nga ebanghelyo sa karon nga adlaw? Para sa aton pagpamalandong, aton liwat kinaabi-abi si Reverend Father Angelo Ansula, Kura Paruko sang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Airport Subdivision, Bacolod City, Diocese of Bacolod, para sa iya reflection. Good morning, Father Juji. Mayong aga, Sister Ninya, kag mayong aga sa aton tagpalamati. Ang aton santos nga ebanghelyo, ang iya sinisentro, ang iya focus, aning hambal ni Jesus, nga kundiin ang aton nga manggad, dito man ang aton tagipusoon. Where our treasure is, our heart will be there also. Kag si Jesus sa santos nga ebanghelyo, nagpadayon sa pagpaklaro kag pagpaathag nga may duha ka klase sang manggad. Una, ang kalibutanon nga manggad, kag ikaduha ang langitnon nga manggad. Amo ni sila ang duha ka klase nga treasures, ang ginatawag worldly, earthly, kag ang heavenly treasure. Kag ginapresentar ni Jesus sa aton ang kinalain sa ginatawag kalibutanon nga manggad. Ang kalibutanon nga manggad, siling ni Jesus, ginaut-ot sa mga sapat-sapat, nagakaubos. Ang kalibutanon nga manggad, ginakawat, kag pwede siya makawat, kag hindi saya lasting, kag temporaryo saya. Ang Ginoo padayon nga nagasiling nga ang langit nun nga manggad, yan ang manggad nga lasting, nagalast saya, hindi saya temporary, hindi saya maut-ot sang mga sapat-sapat. Ang langit nun nga manggad, hindi saya makuha sa sino nga kawatan. Kag amon yang ginaimbitar, kag ginaagda sang Ginoo sa aton tanan, nga magtipon kita sing manggad, nga hindi maut-ot, waay nagakaurot. Kag ini nga manggad, ginaimbitar sang Ginoo sa aton, ang manggad nga iya sang Dios. Kag kun ini nga manggad iya sang Dios, amon ning maga-sustainer sa aton, sa sinasiling naton kabuhi nga wala sing katapusan. Ikaduha, nga ang santos nga ebanghelyo nagapanomdom sa aton nga mangin mabinantayanon kita. We must always be on guard. Kag mangin steadfast kita. Kag hindi kita dapat mangin distracted sa ginatawag kalibutanon nga manggad. Amo na ginapahanomdom sa Ginoo sa tagsa-tagsa sa aton. Kay ang tendency ta perme to accumulate sang ginatawag kalibutanon nga manggad. Kay abi naton amuning makapuno sa aton. Abi naton amuning makahatag sing kalipay sa aton. Abi naton amuning makahatag sing kahulugan kag fulfillment sang kabuhi. Abi naton amo na ini ang manggad nga iya sing kalibutan. Kag ang Ginoo nagapanomdom sa aton, magbantay kita. Hindi kita ma-distract kag subong man mag-maintain kita sa aton focus. Anong focus naton? Ang pag-angkon kapag ambit sang langit nun nga manggad. Kay kung maambit naton ang langit nun nga manggad, ipaambit man sang Dios ang mga bagay kag mga butang nagintigana ya kaginaman niya sa aton nga kita iya mga pinili. Ginapahanomdom kita kay nagakalipat kita. Isa sa mga ebanghelyo, ang Ginoo gani nagsiling sa iya mga gintutunan, gin-remind niya sila kay kisa daw nagakalipat ang iyang mga gantutunan. Ano siling sa Ginoo? Ari kamo sa kalibutan, pero hindi kamo iya sing kalibutan. But silingon, kamo nga akon mga gintutunan, lain niya ang para sa inyo. Lain niya ang mga values, lain niya ang pamatasan, lain niyang mga pangginawi nga ginapaabot sang Dios sa inyo. Iya kamo sang Dios, hindi kamo iya sang kalibutan, pero ari kamo sa kalibutan. But silingon, nga imo nga mga values, imo nga pangginawi, imo nga mga pamatasan, hindi iya sang kalibutan, kundi iya sang Dios. Anong mga pangginawi, values, pamatasan nga iya sang kalibutan? Una, kadalok ang tao, no, grabe ang iya greed. Kabalo na siya nga kadamo na sang iya pagkabutang. Kabalo na siya nga ang tanan daw iya na lang. Pero kisa, dugangan niya pa. Kisa ang iya sang iban, kuhaon niya pa. Kay ang tao, wala sing kabulusgan sa iya nga pagpangabuhi. Amo na ang isa kadako nga kabulagan sang tao. Kay abi niya, amo ni ang makapuno sa iya. Kag sa bagay,
nga bisan damo ng iya maakomodar pagin sa nga maakomodar hasta nga iya sang iban kuhaon niya pa. Ikaduha, ang tawo sa iyang nga pagpangabuhi, grabing iya nga bugal sa iya nga pagpangabuhi. Ang tawo nangin padayon nga indifferente kag dawa iya sing labot sa iban. Nga ang iya kabuhi para lang niya sa iya. Bahala kamuda, wala kuya sing labot sa inyo. Basta makakaon ng kuya, bastante lang niya akon panimalay. Bahala kamuda, wala kuya sing labot sa inyo. Amo niya ang mga kinaiya, amo niya ang mga pamatasan nga iya sang kalibutan. Naga tanaw lang pirme sang iya nga kaugalingon. Kag nagakalipat sa pirme sang iya nga responsibilidad kag katungdanan para sa iban. Ti ginapahanumdom sang Ginoo sa mga gintutunan niya nga laini ang para sa inyo. Ano yang mga values? Ano yang mga pangginawi? Ano yang pamatasan iya sa ginharian sang Dios? Nga ginapaabot sang Dios sa aton nga mga binunyagan. Mga kauturan, una, ang ginatawag gugma. Nga sa aton nga pagpangabuhi. Amo na yang pinakapanawagan sang Dios sa aton. Nga maghigugma kita dira sa aton isikatawo. Paagi sa aton pagbatyag, paagi sa aton pagbulig, paagi sa aton nga paghatag sa mga kinahanglanon dira sa aton isikatawo. Nga ang aton pangabuhi, pirme, wala lang na sentro kag napasad sa aton kaugalingon, kundi napasad sa aton paghigugma, sa aton pagkabalaka dira sa aton isikatawo. Ikaduha, nga ang pamatasan kapag ginawa ang isang Dios, nga isang ginarian sang Dios, amo ang pagserbisyo kag pag-alagad. Amo na iya pirme. Siling sa Ginoo nagkari ako, hindi agud serbisyuhan, hindi agud alagaran, kundi sa pag-alagad, kag sa paghatag sa akong kabuhi para sa inyo. Kag amo nang pinakatahom kag dalom ekspresyon sang gugma sang Ginoo. Kag amo man na ang pinakapanawagan sang Dios sa aton. Nga ekspresyon naton sang aton gugma sa Dios, ipahayag naton paagi sa aton paghatag sa aton kaugalingon para dira sa aton isikatawo sa ngalan sang gugma. Kagay katatlo nga ipalinton sa aton sa santos nga ebanghelyo nga sa aton nga pagpangabuhi. Hindi kita dapat ma-attach sining mga pagkabutang nga iya sang kalibutan. Wala kita nagasiling hindi tani kinahanglan tani para sa aton nga pagpangabuhi. Pero kung amo na ang imo mangin Dios, amo nang pinakaimportante sa imo, amo nang imo prioridad sa imo nga pagpangabuhi, kag magpangabuhi kaya nga daway kasing labot, kag magpangabuhi kaya nga daw wala sing Dios, dira gidya maguba ang imo nga pagpangabuhi. Ti ang Ginoo sa santos nga ebanghelyo nagaagda sa aton nga kabalo kita mag-detach sa ginatawag kalibutanon nga mga bagay nga mga butang nagaulipon sa aton kag nagadala sa aton sa pagpakasala. Kag ginatawag kita sa pag-attach sa aton kaugalingon sa mga manggad, sa mga treasures nga iya sang Dios. Kay kun ang kabuhi naton na attach sa manggad kag treasure sang Dios, ang ginarian sang Dios, mangin indi malayo sa tagsa-tagsa sa aton. Madamo gid nga salamat Father Juji sa pagupod sa amon sa sining nga aga sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Kabay nga ang kada isa sa aton magtinguha gid sa pagtipon diri sa duta sang manggad nga langitnon nga amo ang magdala sa aton sa kahimayaan nga walay katapusan sa langit. Madamo gid nga salamat sa imo generosity Father Juji kag hasta sa madason nga Biyernes. God bless us all. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat.